Alright, mga kabistado, live kita karon diri sa may area sang barangay Amungpong, syudad sang Rojas sa Diino. May isa ka lapsag sa karon ang nasunog sa sininga nagluntad nga sunog. Supposedly no sa aton nga mga kulturan, far out na ni siya. Ti karon mga kabistado, sir, may gabi sir. Pwede ko mo lang flashlight sir. Okay. So ipakita naton sa inyo mga kabistado ang lapsag no nga nasunog kay hindi pa pwede mapalapitan arao na makita nyo mga kabistado ini ang ginaiwagan sa karon amo na nakasulod sa panapton ang 1 year old no ginapayag nga 1 year old ini nga bata nga lapsag mga kabistado nasunog no sa sini nga mga tinion diri sa may area sang barangay Amungpong, syudad sang Rojas mga kabistado no sa sini nga matinakna far out naman sang ato makatapos sang bombero apang masubo-subo diri kay nasunog niyo ining bata sa karon na mga kabistado hindi tagid lang pwede gid mapalapitan kung i-zoom nato no amo na na ang bata arada nakaputos sa amo na nga panapton mga kabistado no nasunog ina siya no mga kabistado so far sa ton nga mga kauturan diri ni sa may area sang barangay Amungpong, syudad sang Rosa diin may nagluntad nga sunog sa sini nga matinakna mga kaabiyanan. Okay, so mangkot kita ko sa lugar, mamangkot kita sa karon kung sa diin ini kung ano ining ginhalinan sang sunog mga kabistado. Okay, so diri ni sa may Pederod sang Mungpong mga kabistado ari na agrespondihan man sa ato makatapos sang Bureau of Fire Protection ining nagluntad nga sunog sa karon diri sa may area sa Barangay Mungpong. Ti karon sige ngalan ta sir? Jerek Makinot. Si Jerek Kinot. Ti ano gini oras nagluntad ang sunog di kagina? So pasado alas 8. Pasado alas 8. Okay, nagtawag ko din na fire call sa Bureau of Fire sa Mungpong. Lapit man ko din sa Mungpong kay Star. Nag-fire call man namon sa Kakag. So pasado alas 8 ini nag-umpisa ang sunog kag ano kuno ang ginhalinan sang sunog nga ang lapsag to sa karon na sunog gid gilayon. To sa bati ko din sa malapit sa Iladio sa Ukod, kuan kuno kandila. Kandila ang ginhalinan sang nasunog nga puloy-an kag nadala sa ang lapsag. Sa imong pagkaybalo, pila na ni ka tuig ang bata nga nasunog? Kay sugid to gina ni konsihal 1 year old ti sulo-sobra 1 year old sulo-sobra 1 year old gima sa pagpati nyo diri no. Ti ano ni nga magpamilya ni anong sini ang ano ini ang apelyido sang pamilya nga nasunugan di? Wala na ko idea kay so naman kaginadi sa mga media na interview naman nilang yung ginikanan kaya ang ginikanan ang baye 19 ang edad tapos 19 ang edad. laki 21. Tinding ko na sila nagkadto nga nasunog ag nakuanan ang kandila. Suno kuno di sa isa bandi ka malapit sa ila. Sa huring-huring sa malapit dire. Nagbakal kuno ning babae sa Tiangge. Nagbakal ang babae ang nanay sinisang lapsag ni sang diaper. Tapos ang tatay gabantay sa bata. May kandila sa luyo sang Durabox katulog ang bata. Okay. Aging butang sa baso. Butang sa baso. Tapos nadugtakan guro ang tatay nga wala pa yung asawa. Amo na guro ginsugat dito sa gimbaklan sa Tiangge nga malapit pa Tiangge. Tiyan tatay din kuno halin? Dari kay sa bata gabantay. Gabantay sige. Okay. So amo na gali ang ilang pag-saysay sinang ilang pagkaybalo nga ginbayan sang ginikanan ang puloy-an kay nagrason nagbakal sang diaper sa tindahan ti ang nabilin among tatay confirmation ta lang. Kay nadugayan sunod sa tatay nadugayan ang nanay pagbakal sa Tiangge tapos sinugat sa tatay ang nanay sa Tiangge binaya niya bata amo na pagbalik nila kasunog na sunog na no. Okay sige salamat kasi nga yung pangalan taliwat. Derek Makinat no salamat Sir Jeric no kag gabi sa imo si amo to ang kuan naton nga initial nga information diri sa mismo sa area ang mga kabistado nasunog gali ining isa ka puloy-an bangod sa pabayaan nga kandila sang ginikanan ang mga kabyanan kung sa diin ang ginikanan sini ginapahayag nga nagakadto sa tindahan ko nagbakal sa tindahan sang diaper ti karon mga kabistado nabayan ini ang kandila kag lakip na to ang bata nga lapsago nga kung makita nyo to kaina ginakwa naton mga kabistado sa inyo gin flash naton sa inyo mismo ang nakaputos to sa kwanto sa panapton to mototong area mototo kaina ang bata nga nakaputos mga kabistado ti
So far no, ginespondihan man sa aton nga mga mahugod nga Bureau of Fire Protection na palong gilayon ang kalayo kag ari man ang aton nga Rojas City Fire mga kabistado no. So far na full fire out naman ni ang totally burn man tong ilang puluyan ti masubo-subo mga kabistado kay nasunog gid ining bata no, mga kabistado nga lapsag nga nagaedad sang di nga ni sa Mungpong Oakwood no, sa nagapamangkot sa aton diri ni sa may Sitio Oakwood, Barangay Mungpong, Syudad Sang Rojas no, kay may nagapamangkot diri sa aton kung sa diin nilapit sa may Mungpong mga kabistado. Diri ini sa may Oakwood no, sa aton nga mga kauturan dira mga kabistado. Diri ini sa may Sitio Oakwood, Barangay Mungpong, Rojas City ko sa diin isa ka nagluntad nga sunog, subo-subo mga kabistado kay pati lapsag na dalasa sa sunog kag nagresulta gid sang kamatayon na sunog itong bata to subong hindi pa ginapanugutan sa aton nga katapos ang bombero nga magpadulong tato kag tandugon tatong nambitan nga nasunog nga lapsag kay ginabawal pa sa karon apang sa karon mga kabistado kaya mo di karon na sitwasyon no na look out nato sa inyo para makita niyo kaya mo di karon nan itong bata nga ginaiwagan mga kabistado na arao na okay. So, amo na no, amo ina ang bata kag ila balay ko sa makita naton light material ini no, wan lang ini kahoy lang ni tanan kag ang autopsy ni Sim ti ginapayag diri karon mga kabistado nga nabayan no, nabayan ang lapsag pati ang kandila nga nakasindi ti kaluoy no, kay 1-year-old supposedly mga kabistado sa tong pagkaybalo isa ini ka magpamilya, isa lang ini ang lapsag sa karon ang nanay sini nakuha na tong initial nga information diri ti 1-year-old sobra no ang bata kag ang nanay sini 19 years old mga kabistado no. Ginapayag diri mga kabistado nga nagbakal ang ginikanan sang diaper sa tindahan, nabayan ang lapsag, nabayan pati ang kandila nga nakasindi. Amo kag rason kagabangdanan nga nasunog ang puluyan. Ti muna mga kabistado ho, ang ilang puluyan ginapakita naton sa inyo nga gawa lang ni sa light material mga kabistado, kahoy lang palibot, may sang kulukaman nila ay kaluluoy gid no. Ti gilayon man ini nga napalong mga kabistado sang aton nga mga tapos ang Bureau of Fire Protection kag madasig man nga napalong ang kaliapang masubo-subog gid lamang kay ang aton nga lapsag ining lapsag ni mga bata pa ni subok gid mga kabistado kay naladalasa gid sa sunog kag gilayon man nga nasunog mga kaabyanan no. Sa liwat ang aton nga makotoran nga pamangkot dira ko sa diri ini sa may area sang Sitio Oakwood, Barangay Mungpong, Rojas City. Nagluntad ing sunog pasado alas 8 ti sunod diri kay Mr. Juan. Okay. So di lang nanay subuhon. Ato dito sa sulod na kay Nuya na guro magpalapit sa mga pumuloy. Magpakita. Nagilibion man tong ginikanan. Kay una-unang interview nila sa mga media di nauna binasulay sila nga duha. Binasulay sila sang iyang asawa. Ay kaluluoy man Ay suno man sa kapabayaan nila, ila man nasa lak. Ako mo na kanugon-nugon sang bata. Sige. So far dugang sini nga balita mga kabisado. Ano? Mahar na lang ginulat ang kurinarya. Kurinarya na lang ginakulat. Okay. So far mga kabisado no, amo na nato nako nga initial information diri sa may Sitio Oakwood, Barangay Mungpong, Syudad Sang Rojas. Sa dugang sining detalye mga kabistado bantayan lang sa Radyo Bistado kay maghahaboy kita sa initial nga information nagikan diri sa may Sitio Oakwood, Barangay Mungpong, Rojas City mga kabistado. So far amo na madulong naton nga flash report direkta diri sa may Barangay Mungpong, Rojas City. Yok opod kabistadong Joshua Haka sa balitag serbisyo publiko Radyo Bistado.